Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:04. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Biyernes, Oktubre 15, 2021. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Ano po nga numero sang magapabakuna nga mga pamatanon problema sang tanan nga barangay sa syudad sa Bacolod. Mga empleyado sa Negros Occidental magkabaton sang saka sa sweldo sa masunod nga tuig. Sa mga nagapanguna nga balita national, Pacquiao bukas sa posibilidad nga mag-upod kay Vice President Robredo. EDCA nagbalik na sa mga aktibidad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:06, detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga kasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong
nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya tinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman-apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol. Standard time, alas 6:13. Kagkaron sa detalye na sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Nagalutaw-lutaw sa suba sa nakitaan ang lawas ng isa ka lalaki sa bunga hapon sa Purok Puentevilla, Barangay Taculing, Syudad sa Bacolod. Ginlaragway ang bangkay nga kalbo kag ginabulbanta nagaedad 50 anyos. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Police Station 6 Commander Major Leo Estopa, may nagdangop sa ilang nga isa ka babayi kag nagpalayag nga 11 ka adlaw na sa nadula ang iyang bana. Apang sa karon, ginatingwaan pa sa kapulisan kung bala ini ang iyang bana. Samtang
May kabudlayan naman ang otoridad agud ibutang sa takas ang lawas bangod sa baha dulot man sa maulanon nga panahon. Sa iban nga balita lokal, problema sang tanan nga mga barangay sa Bacolod ang manubo nga turnout sa mga pamatanon nga nagaparehistro para sa patigayunon nga COVID-19 vaccination activities ang gobyerno. Sunugay Gonzales kangay sang ila eksperyensya sa pagrehistro sa mga Bacolod noon nga yara sa legal nga pangidaron, madamo nga mga ginikanan ang hindi magpasugot nga mabakunahan ang ilang mga kabataan. Mangod sini kinahanglanon sang liga ng mga barangay ang bulig sang EOC angot sa pagpatigayon sang lapnagon nga information kag education campaign. Sa naibaluan nga base sa schedule nga ginaplano sang syudad, Nobyembre 5 nga mag-umpisa ang patigayonon nga vaccination activity para sa mga nagaedad 12 anyos tubtob 17 nga mga kabataan. Basically, back to square one, to Aksyon Art, just like man sa pagka-profiling naton sang those 18 and above na for vaccination. So, lubo ang aton na output sang those na nagsa-register. But, Ang kabahin sa pagpahayag ni Lady Glass Gonzales ang Liga ng mga Barangay President. Ginpanugyan ni Mayor Vilio Nardia sa kapulisan sang BCPO nga dapat padayunon ang ginahimo nga pagbulig sa task force disiplina sa kada mga barangay angot sa pagpatuman sang health protocol. Suno kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glass Gonzales, ini nga panugyan ang ginhimo sang alkalde matapos nga ini ang magtambong sa ilagin patigayan nga pagsapol sa liga tinarikdan nga adlaw. Dugang pa ni Gonzales, tuyo sang alkalde nga mapadayon ang hugot nga implementasyon sa mga kasuguan sa tuyo nga mapanubo ang kaso ng COVID-19 sa Bacolod. Sunod pa sa konsehal mismo ang iya lugar sa Takuling ang mayara sa gihapon sang 195 ka mga aktibo nga kaso. Sa dugang pa nga balita lokal, tanan nga mga empleyado sa gobyerno probinsyal ang makakuha o kung makaangkon sang saka sa sweldo umpisa sa Enero sa masunod nga tuig. Iniagit pa siguro ni Governor Jose Lacson kag suno kay Lacson na painanas ang pondo sa 2022 nga annual budget sa probinsya ang ikaduha nga hugnat sang salary standardization law. Ining SSL ay nabase sa Senate Bill number 1219 kag House Bill number 5712 nga ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte bilang kasuguan sang Enero 8 tuig 2020. Nagligad nga simana sa ginpasa ni Lacson sa sangguniang panlalawigan ang ginaduso nga 5.7 bilyones pesos nga provincial budget para sa 2022. Magluwas sa saka sa sweldo, ginpromisa man sa gobernador sa mga empleyado nga mahatagan ang mga inis sa mga bonuses. Sa 69 ka mga nurses nga nagatrabaho sa gobyerno probinsyal ang makabaton sang saka sa sweldo sa Nigman sa circular nga ginpapanaog sang Department of Budget and Management o DBM. Ginpahayag ni Governor Eugenio Lacson nga ginapasiguro sang iya administrasyon ang maayo nga buwas damlag sa mga health workers sa paagi sa pagtuman sang salary adjustment sa ginreclassify nga nurse 2 nga posisyon pagkato sa nurse 1. Ini paagi sa pagbalik sa ila nurse 2 nga posisyon subong man ang paghatag sang sweldo nga halin sa salary grade 15 pasaka sa salary grade 16 nga mangin epektibo humalin sa Hunyo subong nga tuig. Damlag lamang sang ginpasar sa mga miyembro sang sangguniang panlalawigan ang resolusyon nga nag-adopt sa DBM Budget Circular number 2021-2 na petsahan Agosto 25, 2021. Angod sa pagligwat sa posisyon sa mga nurses, ginpasidunggan man sa gobernador ang kabudlay sang trabaho sa mga nurses, ilabi na sa pagpahigbatok-batok sa pandemya, nga rason nga ang probinsya ay nagahimakas nga mahatagan man sang nagakaigo nga pagtamod ang ila nga kinahanglanon. Sa katapusan nga balita lokal,
Natala na ang sunod-sunod nga pagsinapol sa Negros Occidental Police Provincial Office sa pagpanguna ni Director Colonel Romy Palge. Agud planuhan ang hugot nga pagbantay sa mga hotspot nga lugar sa palaabuton nga Mayo 9 o na 2022 nga piniliay. Sulo kay NACPO Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, liwat nga buhion ang Task Force Mulay o kon kombinasyon sa mga banwa sang Moises Padilla, La Castillana kag Isabela. Dugang pa ni Donasco, tempranuhon pa nila ang pagplastar sang kapulisan, agod preparado na ini, samtang malayo pa ang eleksyon. Sa niwaluan, ang among mga banwa mayara sang masingki nga away sa politika, ilabi na gid subo nga may mga engkwentro ang mga incumbent nga mga opisyal. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Santon Plus Gold sa Maulanon. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standby sa report action na Joricel Hayna. Sige. Action, Joricel. Yes, aksyonan. Yes, action, Joricel. Kamin. Oo, may gabi, aksyonan. Yes, Ano na ang sitwasyon, Subo? Bali may isa ni Black truck na nagyanta. Bago lang may ginatabangan ng rescue. Sa dinadampigan ni Action, Joricel? Dari sa atubangan sang simbahan sang Katoliko sa barangay Ilocos, Silay City. Sa barangay Ilopez, Silay City. Pwede mo laragway ang sitwasyon da, Subong? Subong, bago lang ginakali ng rescue, no, nakuha na to ang biktima. Kay bali na ni siya gali, ang truck bala loaded kayo sa tubo. Taas kayong karga niya. Yung ginhimo sang helper, nagsaka sa babaw sang truck ko, no, allegedly. Tapos ginduso yung wiring bala para hindi magsangyad sa tubo. Wala niya nga nalambot siya na, tension wire na siguro, bla. Ito na, siya? Kuryente. Okay. Action Oliver, sorry. Action Joricel, may ara da sa nga pwede naton nga ma-interview bla action na Joricel. Ari may isa ka vendor di atubangan kid bala nakakita sa yata ko siyang phone. Sige, Action Joricel, salamat. Sige. Mama, yung gabi.
Hello? Yes, mama, yung gabi sa Aksyon Radio Mayong Bacolod, gabi. si Aksyon Ann. Oo. Ma'am, nang ikaw ka ina, nakakita ka sang sitwasyon na sang natabo, Yes, may isa iya ka ma'am. involved. Mhm. Oo, ma'am. Pwede mo malaragway kung anong natabo, anong nakitaan mo ka ina? Ay, bali na ang paglabay di sa amon, diri sa may kilit-simbahan, sa may mga market, sa may mga babuyan, nang hinanay malang iya nga lakat, pero nagsinggit na ko sa iya nga hindi magdiretso, kay taas ang iya nga mga karga, bali nagsinggit na ko sa iya nga hindi magdiretso, kay may kurente da, saling ko may makurente, di pa sa kaya gali ang iya nga, ano siya tawag, helperya. So, pagsakas ang helperya, nakandugan niya guro, ang live wire, nga connect man sa isa ka poste, dayon dugay-dugay ang traki kay galakat pa inanay mo so natandog ya guro. Oo. Pagkakasugay-dugay ang cyber nagpanaog intanaw yang iya upod nagambal sa nga na kurente nakatud sa dayon sa akon kay nagambal sa nga daidiin ang barangay makunoy na sila niya na kurente so isigida nagtawag ko sa Sineco kagit pakat-off po dayon ang kurente. Pero nakitaan mo ang sitwasyon sang sining iya nga ginsugo nga magsaka agud iya nga kung tani ipababaw ang kuryente, ang linya sang kuryente? Oo, ma'am, bali nagsaka gid siya. Oo, nakitaan mo ang sitwasyon sang ining na kuryente. Oo, ma'am, nang gigda na sa pero wala ko kabalo kung daw buhi pa to siya or ano. Pero may pulse rate pa man siya ko, no? Oo. Mga paglantaw mo, mga pila ang pangidaron? Mga 40 plus, guro, 40 ma'am. plus naman siya. Oo. Bali, ang ginhimo niya is ginkapta niya gid mismo iya sang kamot. Ano ang karga ni sang truck, ma'am? Hindi, guro, ma'am, nakapot. So, nagsaka. Di siya, ma'am, sa tracking, sa babaw. Tikay taas-taas siya karga nang medyo natandog sa lawas siya. Ay, live wire. Bali sa hawak, Wala, yan nagidyagali yan Oo, nagtupong. ma'am. Oo, guro, ma'am. Kay dulom siya, ma'am, hindi makita. Oo. Bali, ano ganing karga, tubo? Tubo, ma'am. Taas-taas siya, tubo. Oo. Di ang sa area sang silay, ang ila da nga linya sang kuryente kung maglapaw to dang imo da nga karga sang tubo. Makalabay man kita dirati kinanglan mo gid yung magalong-halong kag ti kung pwede pa lang hindi ka lang na mag-agi sa main road kay Wala. Bali, mama, talupangdan, nagid lang guro nga kuryente is ang galapos sa pihak. Wala siya kakita sa live wire nga nagalinya nga 3 ka bilog. kag amo tong nag-igo sa iya, nagbunggo. Oo, nakatapik sa iya. Oo. Pero ang driver ya, ma'am, sa din nakitaan mo kung may mga pulis na da subong? Oo, ma'am. Before ko nagtawag sa Sineco, nagtawag ko dayon pulis. Oo. Mga ano oras ni maman? Sang Mga 6:30 siguro, ma'am. 6:30 PM. Ano ganda ng pinaka-specific nga area, ma'am? Sang Sining Ilopez? Barangay Ilopez, ma'am. Sampaguita Village. Na di mo? Sampaguita. Hindi. Ano siya? Main road? Ginisa, di ba? Main road ni sa, ma'am. Sampaguita Village. Oo. Ma'am, sino ganing pangalan ta, ma'am? Mary Hill Matyong. Mary Hill Matyong. Sige. Ma'am, salamat gid ma'am ha sa imong information. Oo. Palihog lang ko da kay Sir Joricel, ma'am Thank you, gid, ma'am. Thank you, gid. Oo, Aksyon Joricel. Yes, Aksanan. Oo. Salamat kid Aksyon na Joricel. I think ongoing pakadto na ng patrol ta. To check further details. Sige, salamat gid Aksyon Joricel Haina. Ang isa naman diri sa upod namon sa Aksyon Radio, informing us angot sa sining isa iya ka lalaki no nga gintry niya kun tani nga ipasaka ugar gid nagtupong gid gali sa iya nga sa hawak gid niya dampi kung dira ka mag-agi sa main road gid mismo sang syudad sang Silay given niya kita silay nun man kita maglabay ka dira. Silay nun man kita silay nun nga kung iya nga ginikanan. Makapila man kami da ka beses nagalabay-labay. Di manotice mo gida nga ang linya da doon sang kuryente manubo lang da. Pero kung karga mo, no, ang karga sang imo yang truck, kapit patubo kung nagalalapaw man da budlay kung dira ka mag-agi. Sige. Check lang naton karon ang dugang pagid nga detalye, no? Kay I think pakadto natman didto sa area ang aton iyang patrol nga ginaman sa karon ni Aksyon Alvin Graba. Oras, 6:28. Dok, pa-check up ko.
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Standard time, alas 6:31. Action Oliver, ara na siya. Sige. For another flash report. Subong, upod naton si Action Alvin Grapa. Action Alvin? Aksyon na ang apat ang pinason sa aksidente na naman sa dalonon diri sa area sang Circumferential Road. Tubang mismo no sang Valley of Peace, Barangay Mandalagan diri sa siyudad ng Bacolod nga nagresulta sa pagkapila sining apat nga mga persona aksyonan matapos nga nagbunggo ang salakyan di pasahe sa buli mismo sang truck sang tubok. Dari ang ini nga truck action na isa nagabiyahe man silingan. May initial si Sir Di Maala. Sir, initial sir in relation diri sa natabong aksidente. Kagina ang tracking ni na basangaga na bungguan sa sang single nga motor nga napatay ng kaganang kwan bunggo siya. Kaso lang wala di siya mahalin kaya ginkawat ang baterya nga duha ka bilog. So sa nga po niyo, ang tagiya, nakita nila sa strapa na ang driver niya, tapos sa buong naditin sa estasyon. Oo. Yung ang matilingan niya talakyan, na travel niya from south to north, wala lang kabalo kung wala guro makita ang warning device. Kaya medyo may edad na nga itong driver. 62 anyos na taga Mansilingan. So ang plastada, sir, bali, ang plastada, sir, nagbunggo, aksidente nga nagbunggo ang ining sa laking di pasay, sir. Nagbunggo dito sa buli, sa mga tubo. Nagdasok din? Yung nakita na itong injury among driver, si ngalan niya, si Gili Astria Y. Fernandez, 62 anyos. Sagang po din sa Prunsit, si Maria Luz Silin Astria. 67 anyos. Pagpamilya na sila guro tanan, kaya according na niya pamangkot ito, makatun sila sa namatyan sa Cadiz sa ilang mga pamilya sa barangay sa Segundo Gis, sa Cadiz. Just swapping yun na malas yung galing kay Chin, nagbanggas buli sang tractor. Nabangga. Ang driver sang tractor, ano may pangalan kita? Si Gili Astria Y. Fernandez. Taga din siya. Taga Mansilingan, Granville, Granville. Ang driver sa truck. Amo ni driver sa truck aksyonan. Hindi, sa sasakyan. Di pasahe. How about the driver sa truck? Ang driver sa truck sa bungyat pa na sa istasyon na detain.
Sa way pa makuha ng iyang reglementary period, duro mga last days pa karon sa mga sa gabi. Pero sir, anong oras panikagina ang ini nga truck nga ari lang diri? Sa ako na ibaluan, guro mga alas 2 pa na di sang aga, guro na di. Kay na sang aga, oo, ang kagahon niya. Oo, so bali, ang natabo, sir, hindi bala siya guro kay gingkawat ang baterya nga dula ka bilog, so ay sila ka-provide battery nga agaw. Sa nga po ni, pangita, sang tag-iyan, nakita yung scrapan, ang baterya, kagin suwaya na kayo nagpa-blatter, mag-distraction mo. Sir, ang driver sini, may pangalan kita sa truck. Why pa ko pangalan sa driver, kat yung distraction, pag-itang kumang. Oo, pero may nabunggoan na siya antes, alas 2 kayo na. May nakabunggo sa iya. May nakabunggo. Oo, nga single nga motor, nga why man to na patay man tong single ng motor. Napatay man tong driver sa ang single ng motor. Pero inaya, natabo ahead of time. Gila sang kagahon, natabo di. Ay, okay. May sige ko, ang salang pangalan. May pangalan na kita to sa victim church. Why ko kayo lang ginamit yun, mo? Ay, yes, sir. Sige, sir. Sir, thank you, Bida. Aksyon si Police Staff Sergeant B. Maala, ang investigator sininga gabi, in relation sa natabo nga aksidente diri sa area sang circumferential road at ubang ng gid sang Valley of Peace. Action Alvin? Yes, ma'am. Base masabat niya, anong una, ginkawat ang battery o kung atong nakabunggo ang motorsiklo? Alas 2 kagina, itong explanation kagina ni Staff Sergeant De Maala, alas 2 kay na sang aga, ining truck sang tubo, ang bungguan allegedly sang motorsiklo. Oo. Wala na napahigad ang ining truck action bangod ginkawat ang battery sang truck kag nakita na gid lamang sa scrapan. Sige. Basi makakuha kita diri sa pinaka-latest pag-action na in relation diri sa medical bulletin naman sining 4 ka mga persona nga na-aksidente sinigit lamang nga gabi. Direkta diri sa circumferential road para sa flash report, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Ang dugang sadto karon mga detalye no sa sining mga aksidente no nga nagkalahitabo dito iya sa bahin naman sa norte. Norte nga bahin sa syudad sa Bacolod kag sa norte nga bahin naman sa probinsya sa Negros Occidental. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:37. Dili kita sa atong detalye sa mga nagapanguna nga balita national. Wala ginahimutig ni Presidential Aspirant kag Senator Manny Pacquiao ang posibilidad nga magaupod sa kay Vice President Len Robredo sa 2022 nga eleksyon. Tubtob bukas pa ang substitution period. Suno kay Pacquiao, tubtob wala pa natapos sa Nobyembre 15, madamo pa ang posible nga matabo kag ang senador nagpahayag nga nagapabilin siya nga bukas sa anuman nga mga posibilidad. Ginklaro lamang ni Pacquiao nga kontento siya sa iya running mate sa karon nga si Lito Atienza. Sa nahibaluan si Robredo nga magapapili man bilang presidente, ang may running mate man nga si Senator Francis Pangilinan. Samtang nakikita sa bungadlaw si Mayor Francis Moreno Dumagoso sa political kag local leaders sa probinsya sa Batangas. Ang una nga probinsya nga naghatag suporta sa iya sa pagpapili sa pagka-presidente. Upod ni Dumagoso ang running mate nga si Dr. Willie Ong kag Joseph Peter Sison, ang anay chairman sang Liberal Party sa syudad sa Quezon. Si Sison amo ang nagbulos kay anay Vice President Noli de Castro nga nag-withdraw sa iya kandidatura bangod sa personal nga rason. Una sa balita, una sa aksyon. Kaginyugin pamatian ang kabugusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes sa Oktubre 15, 2021. Sa liwatan yung mga tag-oko ng inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko.